Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 9:42. Action Night Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabi. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga naman tagpalabati, region wide mga palangga kita sa nabilin isa ka oras. 15 minutos karon nga adlaw. Huwebes. Petsa 11. Huwebes na mga edisyon sa news ring nga para tuntunan si Randa liwat naman naton nga manging kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team ato sa mga correspondent. Sa liwat na Manila sila pagdurong sa pinaka ulihi labas natipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa police blotter entry aton sila kapolisan Central Southern CAG, Northern Negros. Of course, ang aton sila nga patrol 2 Crosswind Patrol kay na pa nagalamiyaw sa pinakabahin sa Metro Bacolod aton naman liwat nga bantayan kag aton naman liwat nga himolsuhan amat naman nga pagdalom sang kagabihon sa nano pa nga mga eventualities from where the action is ara si aksyon John Diaz nga mag-responder back to back sa aton nga piloto pang Webes edisyon builog nato ng puwersa aksyon Nino Bogina. Opdan kita sa ato siling nga mga technical partner. Of course, ang ato siling nga news center. Alerto man 24 oras. Ang update sa balita nasyonal, update man sa balita international.
Builog nato ng puwersa pang Webes edisyon. Action Dale Sarazar. Diri naman sa Studio A. Builog nato ng puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dotilios. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Torok, Syudad Sangbago. Builog man nato ng puwersa ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas. Ang batang suay. Sa kinahanglan ang inyo sinilagad. Ang inyo silingang Korban Action Night Patrol Program Lunes Tub-Tub Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Up din ninyo ako sa labilin sa kaoras. 12 minutos nga pagpangalagad. Diri sa inyo palatuntunan. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, alas 9:48 na. Thanks God. Thursday night. Nangin maayo ang lakat sang aton sini panahon halin kay na sang aga hasta tub-tub sini nga kagabihon. Why sang weather disturbance, even pagtupa sang ulan. Even ang tulo taliti dabu-dabu. Naway tani ma-experiensyahan halin kay na sang aga. Tub-tub sini nga kagabihon, kabay pa nga magapadayon na gini. Nga mangin matawhay kag mangin maayo ang lakat sang aton sini nga panahon sa sini nga semana. Sa gihapon ang aton nga reminder kag rejoinder sa aton sini nga mga kaaksyon. Ang health protocol ayaw gid pagkalimti. Wash your hands using gamit ang sabon. Social distancing gamit ang face shield kag face mask. Amo na nagihapon ang aton nga pangontra sa aton nga mga kaaksyon. Agod malikawanta ang paglapta sang coronavirus durante nga wala pa sang klaro. Wala pa sang vaccine nga nagabot kag in-order sang aton sining nga gobyerno. Ang aton nga mga restaurant, ang aton nga mga resto bar, ang aton nga mga karinderya, bisan paano nakagulo ginhawa. Matapos nga tagaan pabor sang EOC, sang Local Energy Agency Task Force, nga makabulo baligya sang ilimnon sa mga customer oras sang kagabihon. But ang rejoinder lang sang aton gobyerno lokal ni Mayor Bing, Vice Mayor Erced, sang AOC, sundon talang yapon nga tawag nga health protocol. Iti pasalamat kita gani sa Bacolod. Kahapon ganito, 0 case kita no? Sang COVID-19. Pero muna na siling naton, hindi nang tamangin complacent, hindi nang tagin magsalig sobra. Iti ang virus hindi ta makita. Kinang lang may ara kita nga preventive measure nga himuon para nga hindi kita malaptan sa ginatawag nga virus sang COVID-19. Importante na rin ang health protocol. Aton nga makapulisan sa sinigid nga mga inoras nagapatigayo na sa ila sining nga routine nga hilikoton tag sa kagabi ang police visibility saturation drive. Ang ila sining nga pagpatigayon sang pagpatrolya sa tag sa ila sining mga areas of assignment, area of responsibility para nga makasecure ang syudad sa Bacolod ug ganing katikon kaisa hindi tagid malikawan. Diin pa nga daw ginapahugot sa pulis naton ang peace and order situation sa syudad sa Bacolod. Hindi malikawan kung isa ti malotsan gid. In other words, may mga insidente pa nga nagkakatabo nga kung kaisa beyond sa kontrol sa pulis. Pero ang pinaka-importante nga
sa anuman nga mga eventualities. Way tamang ginapangayo matabot diri sa syudad sa Bacolod. Ang importante ang pagresponder sa aton sini kapulisan. Responder sa insakto nga oras nga natabo ang insidente. Plus ang pinaka-importante kung may mga insidente gid man nga nagatabo diri sa Bacolod, although beyond control ni sa pulis naton, dapat gid nga masolusyonan and dapat gid nga matagaan man sang hustisya ang mga concerned party nga nangin biktima sang nagkalain-lain nga krimen. Diri sa syudad sa Bacolod sumugod nga nagpungko si Police sa Colonel Manuel Placido nga nagahiwat sa ikadlawan karon nga adlaw or buwas nga adlaw mag-celebrate sa birthday si Colonel Placido. Tatlo ka mga kaso sang shooting incident nga nagresulta gid sa kamatayon sang mga biktima. Ang una nga insidente atong paglutang sa ulo makaduwa ka beses sang 23 anyos to kadaraga, bala remember? Nagintiro dira sa mayo Orolan sa Division, Circumference Road, sakop na ini sang Barangay Tagob. Atong pagkapatay sang daraga nga 23 anyos nga si Angelica Montalbo nga sa daragan sa investigasyon sa Police Station number 8. Sa bulig sang investigador kag sang hepe kasi Police Major Jory Puerto. 85% ang dalagan sa investigasyon ng Mayo. Ba't anabilin nga 15% nga daw medyo nagpa-delay sa sining kaso, although nga na-identify na nila ang behind sining pagpatay kay Angelica Montalbo, may kulang pa nga panakot para nga ma-file nilang kaso ng murder batok sa tong live-in partner sa napatay nga si Angelica Montalbo nga mo si Merck Carlson Ispolon. Inaya base sa palayaga sang hepe sang station number 8 ni Police Major Puerto. Although mga circumstantial evidence ang ila sini ginawatan nga ebidensya, but may mga statement ang pila ka mga testigo nga naga-corroborate sa mga ebidensya nga ila sini natipon. Ang CCTV sa Medical Plaza kag ang salakyan nga prior sang insidente natabo nga paglutang kay Montalbo dira sa Oroland Subdivision. Nakit-an ini nagligad pa nga mga nadlaw nga nagabalik-balik dira sa lugar sa diindra man gintiro ang biktima. According sa kay Puerto, ginplano gid sa gusto ang pagpatay sa sining 23 anyos nga dalaga nga si Angelica Montalbo. Ang isa lang karon sa video nagpa-delay sa papasakas ang kaso ng murder sa living partner amo ang wala pa pag-execute sang affidavit sang iloy sang biktima nga mo ini ang magaserbi nga private complainant sa kaso nga ipasaka sang police station number 8. At least do masanag-sanag kag do mainag taraya ang kaso nga masolbar sang police station number 8 kung mag-cooperar lang ang family concern sang napatay. Sa piyakabahin ang kaso naman nga paglutang sa tong gin-report nga asset sa pila ka mga law enforcement unit diri sa Bacolod sa Negros ato pagpatay sa senior citizens dara sa may Malalusan sa barangay 31 or 32. Ito medyo buron-buron pa. Ito wala pa sang klarong identity ang mga persona, especially atong mga nagasakay sa pulang Innova
nga sa initial nga paglantaw ni Police Major Ramel Sarona, 4 gali ito nagasakay ka persona, galing kati lunsay naka face mask kag nagakalo. Mabulubudlay ang ila sining identity plus nga ti way man to sang conduction sticker or plate number. Ang inuba nga pula to nga gidaligar mo tong insakyan sang isa sa 4 sa kasuspek nga nagtiro sang kalibre 45 sa napatay to bra nga asset sang law enforcement naton diri sa Bacolod. Hindi lang gani kay asset kin BI ito napatay, kundi asset pa to sa una sang pulis. Ang isa diri sa mga ginalantaw nga motibo sa pagpatay sa to sa iya, posible ang mga information na siguro nakahatag sa positive operation na nagresulta siguro sa pagdako, pag-aresto sang mga information nga ginatag sang gintiro to. Kapag ka-asset sa tong senior citizens nga gintiro, isa sa mga gulong na nantaw ni Major Sarona nga hepe sa station number 1 nga posible motibo sa iya sini nga pagpatay. Sa station number 2 sa kay Police Lieutenant Joben Mugato, di duaman kang gulo ang ginausoy nila diri atong pagluthang bala sa isa ka persona dira sa may Halandon Street sa Purok Lampirong sa Barangay 2 ang Martes ang gabiman nga may nasalabat patugan isang bala nga taga Pasig City, Iloilo nga driver sa wing van to na lamangan man to sa sang bala ka 45. Ang ang dalagan to sa investigasyon ni Police Lieutenant Jobin Mugato, ang hepe sa station number 2, among posible away mag-live-in partner. Kaya istorya si Tugli prior sa insidente, nag-away to ang napatay lang biktima, kang live-in partner ya. Kaya luya ka sa live-in partner ya kababae, nga makipagbulag na sa iya sa relasyon, kaya gusto sa babae itong live-in partner ya nga mabalik sa banaya. Hindi gusto itong napatay. Basta kasangulihin na kastiguhan to sa napatay. In fact, may blatter entry or may record ginadala sa police station number 2. So isa na sa mga anggulong nga ginalantaw sa police nato. Number 2, posible may angot sa droga. Kay atong napatay gali, ara sa drug watch list sa station number 2. Why di mag-surrender sa operasyon tukhang to bala sa pulis naton? Nagligad ng mga tinuig. Wala siya ka-surrender gali. Tang information nga nabato ni Police Lieutenant Jobin Mugato nga nagabulabaligya ng napatay ni. In fact, sa ma-recover ang bangkaya, nakuutang to sa bulsa yung isa ka sachet, elongated sachet, sa suspected siya mo. Yung suspitso ni Lieutenant Jobin Mugato nga posible basi kon lansianes transaksyon ba? Basi kon may nakuha sa nga duga nga wala mabayra niya nga ginasukot na siya mo na bla. So mo ng mga anggulo nga ginausoy naman niya sa station number 2 sa pagpatay sa to sang isa ka persona dira sa may Halandon Street, Purok Lampirong sa Barangay 2. Kabalo kita ti wala man niya tanang ginapabayaan sa pulis naton. Kaya sila mismo ti ginapisga man ni pulis Colonel Manuel Placido nga dapat ginsolbaro nila ang kaso nga nagakatabo krimen sa ila sinitag sa mga area of responsibility. Taga-Antaligwang pulis naton. Balo kati ang mga kaso katulad sini mga pinatsanay sa Bacolod. Kabalo kita ng ating pulis naton, way man na kakulang mo. Kung sa ganyan nagkaka-discourage nila, kung sa kati once nga matumbok nila kung isang mga suspect nga behind sa mga kaso krimen katabon sa pulis sa Bacolod.
Kung isa mismo ang biktima doon, nag-isol man. To the extent nga doon, hindi naman kooperas police naton. With all the efforts ang aton nga mga station commander, kung isa ang mga concerned party, mismo ang pamilya sa may biktima daw, malagana na mag-cooperate sa police naton. Amo man ako isa nagahatag man sang paghuyhoy baga sa mga police naton eh. Kasi kabalo kita, ginapulawan bugtaw man mo sa mga investigador. Ginapulpog man sila sa sila nga hepe. Kasi ko ng hepe sa concerned police station, ginapisga man sa city director. Pero kabalo kita nga atong kapulisan, nagapaninguha gid nga masolbar ang kaso. O galing, ina tanan nagadepende sa mga ebidensya. Especially nga ko sa mga muna nga sahi sang krimen, kinanglanon diriya ang mga testigo. Sekondary ang pamilya sang mga biktima. Para sa kaso sa station number 2, atong 62 years old nga napatay. Nag-request to si Major Saruna nga ipatopsy ang bangkay. Kaya ano mo kayo pamilya sa napatay, hindi gusto mapatopsy. Well, may mong pulis. Which is, kakinalano nila sa pulis naton, isa sa mga ebidensya, kakinalano sa pulis naton, sa pagpasaka sang kaso. Ang post-mortem, ang autopsy, kadara i-determinar sang atong sili kapulisan, ang mga igo, ang trajectory sang bala, igo slawas siya, pilakbilog, ano nga parte sang nawas, ano nga bala ang nagamit sa pagtiro sa biktima. Damo na bala. So ang autopsy, ang postmortem, isa ina sa makinanglanon nga ebidensya kung mag-file ka kaso. Amo na kung isa nga lumural mang pulis naton, kaya bisan mag-request ng polis kay autopsy ang bangkay sang natiruhan da o ng mga klase sang krimen, mismong pamilya ya wala nagapotopsy, nagapamalibad nan. Isa pala kung isa nagahatag man sang discourage sa ato sa kapulisan. Muna siling kung ati ang krimen, hindi mo dayon niya masolbar mo. Especially ang pagtipon sa ebidensya, hindi basta-basta. Hindi na kayo sila kapag identify mo sa suspect, para ka yung kaso, hindi. Kung identify ang suspect, kitang lang, i-establish mo ano kabugat ang ebidensya ni mo, kung ipresentar mo giman sa korte, mapasaka kaso sa korte, kung ano kabugat ang ebidensya, batok sa iya. Muna kung isang pulis, wala man padasot-dasot sa pagpadalo ng kaso, kaya ang ila kitang lanon, ang mabako ang ebidensya nga. Once ka mag-file sila sa kaso sa korte, hindi man mapornada, kag hindi madayon ma-dismiss sa pag-file pa lang sa kaso. Sa mga hina-hina ebidensya mo, lantawad mo na sa city prosecutor mo, kung ano ka ba, kung ebidensya mo, kung tanaw sang prosecutor nga daw law-law ka daw, hindi ba kung ebidensya mo, hindi na palang daan, hindi na ka-first base ng kaso, hindi na maka-elevate sa korte. Sa piskal pa lang daan, baldabid na. Ang muna nga polis natin, kung saan dito man mabasol, nabisan dugay sila mag-imbestigar, ang importante na ginalagas nila ang kabakuran sa ebidensya nga i-presenter nila if in case gidman nga mapustro ang kaso sa korte. Muna nga ako, kabalogin kita, hindi man ko pulis, pero sa kadugayon naton nga beat reporter sa pulis, may ara man kita ginatawag nga pinanilagan. Amo na ang pulis kasi hindi na basta-basta na mabasol nga daw kauyaya sang pulis magpal kaso aw. Naguyaya kay ginauti nila na kagina eksido nila mayo nga mga ebidensya para nga mag-file sa kaso sa korte. Sa piskal hindi na mabalda. Oh, kasi mabalik man agyapon sa pulis naton. Mambalang complaint nato, mambalang pamilya nga. Sabi kay ang pulis sabi pulok mo. Nag-file na galing hindi pa kumpleto ang ebidensya. Itong kaso, bala na sang flight attendant to bala nga si Desera to. Kita mo baldang pulis? Kaya dali la file kaso. Nakulang pa panakot.
Di kundi balda. Way ka first base to. Oh. Alam mo na nga ton pulis, care for gina sila sa mga kaso, especially kung may patay. Kuya, confident ka nga sa mga kaso nga pinatsaray sa makulod kabalo ko ang pulis na ton, wala ina nagatulog. Sinamanabit si pulis ka, kada gabi, kada adlaw may pinatsanay sa area ya, way giday. Muna sila ko nga biyan ka kontrol sa pulis na ang mga kaso katapos sa makulod. But, importante, may aksyon. Kag the best, may solusyon. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. May gabi nila kay Mr. and Mrs. Jobin Pimentel. Salamat gid sa mag-asawa ni Blang avid listener masang Aksyon Radio, si Mr. and Mrs. Jobin Pimentel and kids. Bao nakapit sila kay nasa GNG ho. Nagpanyapon to sila. Upod ang mga kids nila. Ay, party. Ara man si Police Veteran Colonel, my good friend Jose Edel Manzano, ang Force Commander sang Bacolod City Police Office Mobile Force Company. Nagkasulusid ito sa aton nga gamay nga lunong wisyo bla. Ito namin sa imo di nga lugar aksyoneri ka. Asiling ko sir. Tawhay na di. Kag sigurado balik-balikan mo gid. Nyati uugid. Ito ka namit sang timplada. Namit na barato pa. Ay, party. So, si Police Lieutenant Colonel Luisito, si Butsi man ba? At least nakapula pamasyar to si Police Lieutenant Colonel Jose Edel Manzano. Pakaisa gali ni Toto Jobin Pimentel. Ay, pretty. Sige. Salamat gid sa kay Colonel Manzano kag kay Mrs. Jobin Pimentel. Maligid kay Mrs. siya. Salamat sa pag-apresyar. Why kita da? Mga Pel Power Group da. Pinatamya ka mo ni Mr. and Mrs. Pablito Benedicto. Sa kay Madam Maria Los Gabaran Abkilan dira sa Kabangkalan, may gabigid. Sa kay Madam Maria Los Gabaran Abkilan and family dira sa Kabangkalan. Salamat gid ha. Sa imo dira nga pagmonitor. Sa La Carlota City araman si Rodita Trinidad da Cruzita. Gapa urok-urok man no. Sa Talisay, araman si Dondi Blanca. Si Arnel Celeste, may gabi, gid. Toto Arnel Celeste, may gabi, ha. Mama Bethelao, dira sa Binalbagan. Makamusta ka da? Musta ang panahon sa Binalbagan? Sa kay Mama Bethelao. Kay Manang Bekilao, kumari Jan Silao, kumparing Nelberta Dlan. Kay Toto John Berg Jude, Philip Jude. Alkin Jude, kay kumparing Jekyll Jude. Kay Ihado Aljanda. Nini Lauda, may gabi, gid, ha. Mga pump boys tara sa may share sa Binalbagan na wala na untat ang night patrol kong gabi. Empleyado, security guard. Sa Kedan kag sa accounting department sa Biscom ba o permis na kapaurok-urok na. Sabi na ni Miss Nora de Mebildo kag ni Mr. Levy Frias. Salamat kid. Ang iban karon naman. Action Radio Philippine Standard Time. Last 10:11 na. Hoy, dugay-dugay may curfew na. Mata-mata panghimos na. Uli na. Temprano pa. Check na nga ito sila nga Patrol 2. Standby sa mga report. Nagigika sa ito sila mga correspondent. Standby sa report ni Action Roger. Action Stephen, standby ha. Kag Action Percival Villamor. Unahon ka rin sa Action Jan Diaz. Siya sila nga paglibot-libot sa Thursday night. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol! Field report! Action Jan Diaz sa Patrol. Jan, kamusta makulod? You don't have to be beautiful to turn me on. Lapit na lang Valentine's, baby. Ayun, di purma. Naman naman ang balintong ni.
Buwas na, ang tawagin mga testing ta sulod-sulod sa mga mangkot na ding house. Kaya balila, Domingo? may backtrack na ko nung na ding May ano? ano na ko na require na ko backtrack ko, no? Hindi, pero check abi dyan, ano ni Boss Biyernes, no? Oo. Ba, pwede ba na sa Sabado, komisyon na ka Sabado, kadto ka sa mga, kuwan la lodging house, bala, check mo kung may backtrack ba sila nga, kuwan, pati gayo nun? Ati, ayun to ng gurong patrol sa Sabado, ah. Kaya hindi ko na mo. Ha? hindi ko sa Sabado, patrol. Hindi ikaw sa Badong Patrol? Hindi na sa bagong asked, tabla Domingo, ano ko mong, Ay, sino sa Badong gani? sino ganay, mabulos man. Dahil si Jacksondale, Si Madam Kuan, Ann? ambot lang, kung si Madam Hour, Jacksondale, guro. Duwal sa guro. Si Jackson din doon ngayon, manada sa pasulol-sulol sa mga Kuan? Ati, dahil na matisting. Matistingan niya nga, no? Nga makasunod eh. Masunod gid siya, madalagi siya. Ate, kami sunod, kami niligid. Check tabi ko may mga backtrack sila nga ipatuman sa mga Kuan, sa mga magasulod, ha? Oo, okay. Si action ninyo, ganyo, advanso. Ano ko, no? Testing nga niya pa ko na karon. Siya mismo? Mauna sa? Muna sa kuno, testing nga niya ko backtrack. Gali ka? Oo, PM na lang ako na yun. Kung pwede backtrack? Hindi ka masunod ka na to. I-check ko may kung i-check yan kung i-uno ng backtrack. I-check na ko lang, kung may backtrack ka. Opo. Makuton niyo ang gwardya. Kamakuton niya ang gwardya, kabulok ang gwardya, hindi mo na bag okay ninyo. Ang gwardiya sa Sa madinga. Danos kilala ya. eh. Lesyuan mo si action ninyo Do pa liyo lang papang. 40 minutes papang ya. Well, gusto mo presyo pa, Geb? Kumplito. Kumplito na yan. Para kayo, hindi kami sa Sabado, kami sa Gabladogoro, ate, ilabugay. Oo. Pero ano nila, meron kami din sa may, sa may NCC, kabalo ka buwasan Oo. Masurusin niya sa kanaya kasinyan nag-trialing. Oo. Kung patsoy. Ay, buwas na gali, no? Buwas? Buwas sa tani, kaya kiti wala man bakalaw. Di atri sa may salad sa bakalagin na wala na gin ng padayon, no, ni Mayor Bing. Kasi may COVID mong, apang naman kami last year, so may bakalaw diat, sige pa wala pa to COVID, wala pa to naka-lockdown. Oo. May ara pa to sadya pa to sa Lacson, duduman ko to Jinji, to Ligat, to mo nga mga tsimpo, ginutok na to mong. Gani man. Ang mga salakyan niya, hindi na to yakasulod, ginakat na lang to nila. Iba Oo. ganito rin na dalom stasyon, parking mga salakyan lang galagaw. Oo. Kaya bisa na mo to yung may ara na ibalita COVID. Damo po to yung nagkarambiyong actually. Gani. That time sa station 2, do si Major, Major Gabana. Oo. Kaya naka-timing ko to mong naka-report kami to sa may, sa may Lacson area. Oo. Mo tao, gito yung pag-baccalaureate sa nga time. Tulo. May banda, para daan sa una, dalang KKD, bla? Oo. Na subong medyo pigaw-pigaw kay way po mong way celebration sinibi amutansa na nitani, no? Way man Pero diri activities, sa may NGC, wala man masado baligya. Tikiti, hindi man allowed masadong mga baligya. Sunirek kung may design lang gidya, may ari diri ang ox, abi. Ano ni ox siguro? Oo. Nga may mga, tapos yung mga lanterns, Christmas lantern, lanterns ng Chinese na ba? Ang tatlo na black bilog-bilog na actually kaga papanaog. Oo. Nakabutan diri sa mga poste. Diri mo na ginakalingawan sa iba. May mga decoration sa may fountain sa NGC. Dili ka naman na nagapalo pa picture. Amo ni oras? Oo. At mo tawag sunod ko. Sinumbalik ding tao sa may Bacolod City Government Center, Oo. mountain area ground. Kay, abi, pati mga ticketing nila, iban, may mga dalaga ni Panyapon, diri na lang nagakaon, diri ka pulo picnic. Amo na sa mong ilang abulo banding, diri sa may NGC nga area, sunarek. Part na nasang Kuan, sang ilang celebration sa Kuan, Chinese New Actually, Year. wala man event, pero iban ko ginpili lang nga diri na lang. Kay buwas daan, holiday by. Okay. Iban nyo, ay kita man tama, of course, buwas. May ara mga pribado ko, iban, may ara gyapon. Pero kalabanan daw, wala gid man inaasang trabaho. Iban, nagano na take time, ari sila katulutambay, nagapulo picnic ang iban. Iban, mga kamatano po, dyan nalingaw ko di kayo nakalantaw sa nga palupad ng liban nila sa langit. Oo. Alam pati, go, may suga na bala? Okay. Ang taas mo na gali, no? Basta persado ka lang.
isa mo lang kampak, isa mo lang kapatiyog sa kamot mo yung sundo may ariring na sa babaw, malupad na isa sa langit, sa kanina, naksunirek. Tuloy ka rin sa bata, magulang mo, nagsabit. Nagsabit sa may lubi, ang iya ginampangan. Ay, kaluoy siyang bata, mula ito ginampangapangan niya po. Nagsabit pa sa may lubidrio ang ilano. Mayari madala ginabakal, bilang nang uson ba sa mga bata, ginang mga design na bila sa mga cartoon character nga do may helium na bila sulod, nga galupad actionarek, nga do balon siya, pero helium na yung unod. Nga tikon pabayaan mo na, malupad din sa langit, kaya mo nang unod yung sa dala, nung bagan mag-anay na siya. Pero iba na mo gidi damo, di ka baligya karon nga gabi. May mga pamada dyan, may mga tikoy, tikoy? Why di may magaliga tiko? Usually, na sa mga sa mga Chinese temple, bala? Oo. May mga na sa una, nag-perform. I-check natin buwas be, kung may mga nag-perform sa mga temple, kaya na may magaliga tikoy. So, bago ko na bala, may mga tikoy, may aragid sa plain, ang white, ginabala. Din ang picture mo ni man sa may NGC ni? NGC ni tanan. Ah, okay. Pero damo tao, no? Ginutok ding tao sa may gina. Damo gina tao, hindi mo ginutok. Pero damo lagi na tao, actually, kaya iba sadya lang. Sige ba may iba, hindi ka bugol baligya. Gidla nag-lusot-lusot lang. May baligya nga mga design, may mga lampangan, tikisa gilibod-libod, lawan na sila kung may magbakal. Dito, hindi ka nakabangal, kabalo ka, wala gina may mga stall, bala nga o kung na, abi mga kiosko, ginismo, nga pwede sila kabaligya compared last year. Gani? Kaya hindi ginaparkingan, doon na sa mga salakyan niya. Boss, ginaya ka mga baligyaan, ka mga inasal. Kasi buong lain ng tsura, salakyan niya. No, bisa malog bakulod, yat na kuntani. Amo na imandri, nagkakumay maglabay, bakal-bakal lang bis sila. No, pag ano na sila, tapos kama sila mampang-hampang. So, na ba na, ginobad sa mga picture again. No? Okay. Pwede ka puro picture. Ang picture ilara sa kwan sa mga design da? Oo, may design na mga bulak-bulak, diba sa may fountain, dampe. Na hindi ka lagay ka palapit, kasi may fence manidring sa fountain. Alam mo, nawilangoy ka pa karoon, mga kabataan, bulubantayan lang. May word man nga do bakalaudiat, good balangan, nagadoag sang pula. Okay. May suga, tiyan mo ning ginalagas ang kalabanan kay Tahom. Totoo ba mo sa oras, siga pa man, kasi may mga nagalagaw-lagaw pa man gida mo, may mga salakyan, galaga pa parking. Iban, kombinasyon mag-exercise tayo tuwing umaga. Amo ni obra si Bandri galo exercise sila. Jogging, bugdaw na may dili panyampo. Oo. Ay banti amo gid tuyo. Lagaw gid ya kag magkulo kaon action rek. Gani. Amo kinabring ila nga pinaka-purpose kon nga ali sila karon nga gabi. Pero hopefully, sa Bandri nagalagaw, sundon na mga protocol, no? Yes. Diri sa marketplace, abi, may bulubanda sila diya. Doon may bazaar sila something na may kabaligya, black nga mga gamit, pagkaon, no, idea sa sulod sa marketplace. Pero ang mga baligyan, isig-isigi naman niya gyapon, ang mga regular, na nagabaligya. May mga bagong tubo, tubo dere, ila dere do seasonal, guro, kung may mga okasyon, dere ko nagabalo baligya, action erect, no? Kamulo ka sa palibot sang NGC, why na dere may nagabaligya, mga fishball na, wala, ang mga sauto, ito mga mani-mani. Why na? Why na? Why na nila ginapasugtan, guro? Aging pang sita na sila da? Ipagkakasabi sa natong nagaplasta sa may esplanade to, at wala man trabaho o kung negosyong ibandi. Kaya ginpalin nila, may ari tigrigal, ano lang ikawat-kawat, libod, bala libod-libod lang. Abit-bit lang nila dara ang labador. May unagpad ni, may mga plastic at chicharon, na kinapasugtan na nila. Pero sinabi nga magpundo, kada ka magplastar ka, di na pwede. Hindi na pwede, wala ito bigin alaw. Atod ka? Bisan gano'n sa tubang, dari ka call center, sa BPO, why hindi binigyan sa gusto ya? May nagkabaligya ka, pila ako mag-interview, kabaligya ka sila mani, baligya sila arroz caldo, may mga soft drinks, subong why na nila ginaalaw. Nga, Ambot, tanong tabo, negosyo pa na talang kay Iban kailang kiti, why na nila, ginapasagtan, timong. Nag-Iban, actually madamo, pag inatao, tanong ko may nagkabaligya, bisan pulo fishball lang, mani, adamo kinamaganyat, kaya magbakal, daraya, dalakiti, why baligya, ang kalabanan ko baligya, direti, mga bukas, mga balaligyan, daw lagko, mga kalanaan, inasalan, iba niya kung mga pitsi-pitsi naman niya mo gusto ya. Gani? Hindi ba na niya magkagat din sa mo sila ng mga baligya. Oo. Magkakaon sila. Pero maayos ni Dre, nalipay ko kay ang mga kauturan natin nga bulag, ari na day. Ara na sila da. Masahe, pwede na?
Oo, may kapang masahe na dre. Allowed okay. na ba yung massage, pero doon may mga limit lang. Oo. No? Dre, may tiga puro pa massage sila. Oo. Pila ni gani, ang sa may massage sa dingan, may mga profesyon na di sila mong yung picturean ko kagina. Oh, Ano na okay. siya ng iagali ka kooperatiba sa mga bulag, bala? Co-op na co-op. Co-op, Action Direct. Ang ilang 15 minutes, kung sa likod, back massage, Oo. 50 pesos. Okay. 15 minutes na pating sa ulo, kag sa ilab lang arms, Oo. 50 pesos lamang. 15 minutes na sa Action Direct. Okay. Kung gusto mo tatlo, back, head, kag arms, nga 30 minutes na siya nga masahe, Okay. 100 pesos. 100 pesos. 100 pesos, 30 minutos na. Kung sa TE lang, foot massage, 30 minutos, 100 man. 100 No? man. Kung likod ka kaging mo nga TL, back and foot, 45 minutes, 150. May mga price magali. Oo, kung whole body ka, Oo. 200 isa ka oras, 300. 200 200. lang. Okay. Mag-foot reflex ka, May rate 30 mo sila minutos, no? 250. May rate mo sila dyan, no? O may rate sila, may presyo sila. Okay. Hand reflex, 30 minutes to 50. Nagabaton sila gali mga home service. Home service, pwede ka request. Pwede, 500. Home service na ya. Please, may contact ka lang. Kaya ka kooperatiba nila sa Home for the Blind. Ate may na ka makabuli-buli man sa pandemic, subong Gani. Damo, wala nagapamasahe dito sa ila. Oo. Ari sila sa tubang sang entry sang building yun mismo. Oo. Sa Too. No? May Sa anak Too? na I love Bacolod. Ari sa Too, Action Direct. Okay. Diyan sila nag-standby. Kaya gusto mo pamasahe, diretso lang din. Oo. Kaya may masugata si mo. Oo. Ina ko makita kanila. Charot lang. Arit sila gabantay, No, sila kung gusto da. mo magpa-mulo masahe, pwede ka gaya masahe din. Bulig-bulig ni sa aton nga mga kakson, nga mga bulag bala. No, kaya bumala ni palangitan nila para makaon sila may suporta kung may mga pamilya sila sa reka. Gani. Yung mga ibang din dirin sa ginipolvo massage because basta namin panyempo wala kalunulan hindi ka magubang ila diri nga negosyo nga pag mula masahe action direct no. Gani. Iban nga masalakihan nagalaka amat-amat na lakat. No, damo bigo po grupo Galing kay Zakon, dali ka maglagaw sa NGC, ang duwa mo kalandong, makalin ka na, duwa lang na Japon, compared mo sa mga plaza, sa plaza ang duwa kalandong, after few minutes, isa na lang, dili tistingan mo, isa lang kalandong, di ka ba si paon ka. Ay, galit ka? Kagabantay. Dami na nga mga posto guard, di bang nga nagabulabantay, no? Usually mga PDA, daw na allowed nila Ang ano? Pwede ka, mga nag-public display of affection la. Oo. Bawal din Pwede ka nagkakapaday, holding hands, pwede ka magkakita-kita, di ka may mga ulo edad, di ka galaga, mga kabataan, di ka daan, May mga- palapitan. May mga puso guard man nga nagalibot dyan, pulis? Galibot. At is from time to time, gina-check nila, nag-check the social distancing. Damo ito nila, ginapang secure action, Eric. Amo na gini, speaking of social distancing, dako gini sa mga parumdom, pero pinsa nga ton nga mga kapulisana. Kabalo ka, ang baga ni Police Lieutenant na Lestalyada, bla? Gadamo ang kaso nga, ako naman nagkaladakpan nila. Kay ti Iban, bala, sa bunga stricto sila. Ang magkatanda nila, bisa na sulod sang jeep, arak na sulod sang salakyan, nga papubliko, arak na sa papubliko nga lugar, face shield, kagid face mask, kagid social distancing ka. Kaya madakpan ka, matikitan, kagid aksunarik, do 200. Amo ni oras ka pang ticket pa sila kung may mga violators na? Kung may mga violators, especially kung ara, galibot gid ang pulis, Oo. kay tanan ni Biga Police Station gin-deploy na nila nga pwede ka pang dakop, pwede ka pang ticket, may mga ticket na sila mong citation ticket na ilabit-bit. Kung madakpan ka, hindi ka meron pasaway be, di laban kag sa tikitan kag di ang penalty sina do 200 pesos. Or pili ka, pwede ka community service sa barangay. Ako pila ka oras ng requirement. Depende sa kada violation nimo. Okay. Kung hindi ka taga Bacolod, taga Bago, taga Talisay, kaman sa luwas sa Metro Bacolod, 300 ang penalty action direct. Okay.
mas daw dako. Sa mga mga kanin ni Sir Liada, Oo. kung sa lakit sulod, ano mo kid ya sundon mo kid ang protocol sa may Bacolod, Oo. kasi ordinance na mo dapat sundon para hindi na magdamong COVID-19 na. Gani man. Diba nga, pa isang mga crime nga daan, may mga COVID kapag hindi mo nga ginatutukan, kundi makapoy-kapoy man sa ton nga mga kapolisan. No? Yes. So, Ari at Sir Liada. Isang pulis subong, sir. Actually, part man na sa Japan sa ating implementation sa health protocol, yun ay sa COVID pandemic doon sa suppression. So, sa amon sa PNP, may sa ating city ordinance, dating 93, sila nila sa 18, we are obliged na i-implement nila siya and issue corresponding citation ticket para sa mga violators natin. So, bukod sa rin, sir, both measures sa mga passengers and drivers. Yes. Actually, wala gini mo, di kampanya sa mga total na ito, mga terminals na ito niya. Sa ilang mga terminals, dapat may araw nila sa i-aware nila nila sa ilang mga pasahero. Kung magsaka sa salakyan, may araw nila talaga patient recognition while in public vehicle o utility vehicle. So, but sir, kung bisa nagasakay ka sa jeep, dapat isuksukon mo kitang face mask, face shield mo git. Yes, so that's why yung sa PNP, sa Bacolod especially, we are furnishing ang atong emergency operation center on a weekly basis. Ang atong results sa atong operation for the week. Kahit ang city, gusto ba nila ibalano ang mga residents ng Bacolod, isa naman na ng aware man sila kahit isipin kung aware ang ito yung lighting public, siyempre magagamay supposedly ang atong violators sa implementation sa amo silang health protocol. Okay. Pero kung ang taon, sir, kamusta man? Nagdamo, sir? Or damo-damo pag isa? Yes, so far, ang ato niya data nag-indicate nga on a weekly, may po, may gamay. But din ang ato ano siya dapat the-base na kita sa city yung ticket kaya gina-issue sa city health. Actually, kamatihan si President Colonel Ariel Liada, Lester Liada, sang Operation Diversion sa Bacolod City Police Office, no? Ari may nagalusot-lusot, tiga nagalabay-labay lang, tiyog-tiyog lang, ang Okay. motor nga may baligya man pero hindi pwede kapundo, no? Kung mapundo lang kung may bakal, tigas-basigay lang ko rin. But Gani. yun, kalooy, mas iba, nagkakawat-kawat lang para makabulo baligya action na rin, no? Ahay. Damo po nagainabot diriya sa NGC karon nga gabi, mas nami kasi mas bugnaw nga daan. Ang kalangitan tinaw man na. May bituon la. May ara. Ara. May bituon sa langit. Dolayo Dolayo sa ulan. patay. Kaya Layo. kung mag-ulan na karon masaag na karon ng mga uto na nga pamasahe na karon. Ate dinulagan, kaya problema, ate kung hindi mapagulan na, rin sila nga daan. Gani. Dahil sa kumaturus mo, ulit na karoon ka palayo, karoon ko na maginudan, dre. Oh. No? Ang mga baligyaan, dre sa may high school, sarado na ya, dudikto lang ko doon sa may Lacson, Aronetang, do gabubuhi sa bungay. Oh. Damo, gagaro may ilabi na nga tsansa, gini. Iti until 9 p.m. Allowed sila nga magturo-tagay-tagay. O following lang, ako, prar lang, bulig-bulig lang, para Yes. may discuss siya. Ang Correct, picture, palayo lang, kaya para wala discuss. Laban. Laban! Maawa na sa ito makasyon na buwas, malibot pagkikita sa pinakamay areas, check nato na sitwasyon, nagkagtasa ng kung tani Chinese during ang celebration, kaya of course, ang preparasyon antes ang Valentine's Day, mga kaaksyon. Sa ito pa lang yung mga kaaksyon tandaan, isa sa marason sa pagpugas sa malatian sa
Likas sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa patrol sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kina Action Jan Diaz sa The Habit sitwasyon sa Metro Bacolod. Balikan na sa Action Jan. Sa balik niya si Pablagad, mga police report. Nga iya sininatipon, Action Radio Philippine Standard Time. Alas 10:33 na. Kada sinasang oras na ba? Ang report sa Patrol 2 ang ginadulong May kabidira sa kay Nonoy Campo sa Barangay Tangob. Nonoy Campo sa Barangay Tangob. Migo ni Peter Sidrek Auhiro. Ga-monitor gid sa ato, no? Si Mr. and Mrs. Judith Calvis Pamposa and family dira may gabi gid, ha? Kay Madam Wilma Cabarles may gabi gid. Sa kay Rayan de Palubos. Pa urok-urok man tamati sa Action Night Patrol Program.
Sige, check na mga report nagi ka sa ato nga mga correspondent. Una ta report. Standby sa report ni Kuana, ni Action Stephen. Sunod si Percival. Una ta si Action Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Roger Gutib, line number 2 sa report. Jer, good evening, please come in. Yes, aksyon na rin. May gabi sa mga aksyon sa aton man mga balita aksyon na rin kay Kaldari sa norte nga portion sang probinsya kaga medyo matulutang wahigid ang amon diri nga ang aton diri nga area pero may pila lamang ka mga wanted person nga ginakop labi na sa may syudad sang Escalante. Ang gintalagay naman pag nakop sining wanted person pasado last stress yung takna ginkilala ini kay Jack Tanillo Aguanta 45 anyo sige danda kag ini siya ginakop sa may Gamo Street Barangay Balitawak sa siyudad sang Escalante. Ang pag-restar sini sa iya dira mismo sa lugar nga sa din siya naga-star aksyonereka. Now sa report nga may mga alas 3 pasado taklakapon sa nga patigayan ni Police Corporal Cres Escovilla ang assistant warrant of NCO sa Escalante City PNP si Dalaman sa supervision ni Police Major Heljan Dispi. Ang suspect nga si Jack Taneo may order of arrest ni kag may criminal case number 20-8330 violation sa Section 3 sa Republic Act 1927 ang illegal gambling money Japon no? Kag permado naman ni Honorable Judge Reynald Puentevilla ang presiding judge ng RTC sang Escalante City. So ginsabi ni siya kag pagkatapos kini siya ang ginatagan man sa informasyon sa iya sining kinamataro ang constitutional rights kag ipaidalo man sa physical examination agi sa pagdala sa iya sa City Health kag in good physical condition hindi siya karon ang detinado man sa bahin sang Escalante City PNP. Magugila nag-check yar man kita sa Dansang Sagay kag matulutaway puro panayon sunupan sa kay Police Major Albert C. Ang ila sini nga random nga checkpoint kag pagkatapos sa isa ka area mayara naman sila nga ginasiloy sa ka area kay bante ang ginalantaw dira sinerek nga kon nag-bit-bit na sila gani sa ila siniman nga checkpoint signboard na ba sa ila pag checkpoint abi sa mga motorista giti malakat na sila ka magpauli na o kung magbalik na sa headquarters pero ati masaylo na maglisensya sa lugar mo ning ila strategy gud nga makakuha man sa mga motorista nga sa diin nagapadragan nagagamit sila motorsiklo kung gabi kag mga salakyan nga ati wala ka sa mga papilisiban wala man sang lisensya kag ini ang ginapatawan sang mga penalidad based sa isa ka city ordinance na ginasunod man ako gina-implement sa Sagay City PNP kag pagkatapos sila dito na sila kabayan diya sa City Treasurer's Office. Sa sila sa Cadiz, medyo matulutaw ay man, galibot-libot na ng patrol ga reflect yung blinker sa ila sila nga suga kung maglabay man sa aton nga area ga monitor lagi kita sinerek nga sabay pa nga mangin matawhay lang ang bilog nga syudad sang Cadiz kag man sa ato sining area of responsibility mo man ang banwa sang Manapla. So far muna nga ito madulong report kay man magtupang ulaway na magtupang ulan kay na sang hapon naging maulan-ulan on man direksyon erek pero wala man siya magdugay ang pila ka mga post diri nga makita sa Facebook nagligan pa na nga gabi ito bla nga sa diin na nagbaskog ang ulan sa itong nagligan nga Lunes sa Martes. So, ibagong late post ni Kantisling ko nga daw kadamo sa mga gid post nga mga may pagbaha pero kay late gali nga pag-post ini
So wala iya sa mga pagbabaha diri sa bahinsang siyudad sa Cadiz kag norte nga bahinsang probinsya sa Negros Occidental. Tama ito na si Gapon, ato mga tagpapalot si Gapon, si Toto Albic po hinulan, pamatigin sa aton, si Ma'am Mercy Flores sa Hong Kong, kag subugman si Kapatali Diaz, Mr. Jonathan Diaz, Toto Julie Idaiba Sangko, amigo William Prias, para George Saga, Ma'am Jenna, kag subugman sa kay Toto George Ributon, kag kay Miguel Migolando Macroya sa Power Dream, kay nagpamati man sa aton, sila Matinaon, kag si Ma'am Judy Dilmo nga nagapamati man sa sining gabi. Direkto sa ato ng tanan sa may siyudad sa Cadiz Norte nga probinsya, sa probinsya sa Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Sa aksyon Roger Gutibig Report. Sa Bacolod, aksyon! Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon! Ay, Patrol! Ayo, salamat kinaksyon na Roger Gotib live report gikan sa masyudad sang Cadiz. Ang balita na si Roger Gotib giradulo naman siya sa karaman sa Life Extension Clinic. Para sa Colorete Computer Print and Sign. Ay, may nga bidala kay Toto Marky. Labanon nga pa urok-urok, no? Sa kay Janet Ferrer. Jam da, may gabi, ha? Kay Madam Vanessa Mayo. Good evening nanda sa may Sisi Tangub. Mrs. Alvarez kag all cousin in sila'y Goles family. Alin kay Madam Vanessa Mayo. Mr. Mrs. Jenny Sorgon family, manin na nga pagpurok-urok kag Mayo lang ang papamati sa Action Night Patrol program. I-check pa report ni Action Stephen Presquito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Action Stephen, may gabi, apis kami.
Yes, Action Eric, natigayon nga nalakpan siyang atong katapos ng San Carlos PNP ang isa sa tatlong ka mga suspetsado nga sa diin ang nag-hijack o ini nga nag-hold up sa isa ka van nga sa diin na nag-deliver ini sa mga goods no dire mismo sa siyudad sa San Carlos kasi din natabo ang amo nga pagpang-hold up kahapon mga alas 12 sa udto dira sa may Sitio Kabayasan, Barangay Prosperidad, San Carlos City, Negros Occidental. Nga sa diin dawat sa nga sunod pa sa atong kapulisan sa siyudad sa San Carlos nga nagka-receive sila sa tawag mga alas 2 na pasado pagkatapos sa sining hold up gani nga sa pagresponde sa atong kapulisan kag sa paghatag man sa informasyon sa mga netizens nga nakasaksi sa among nga pagpang-hold up kag nakilalan kag napicturan ang isa sa tatlo ka mga suspetsado. Gani nga gin-follow up sang atong kapulisan kag natigay nga nadakpan ining suspect nga ginkilala nga si Jonathan Sasam 33 anyos ini kag residente sang sitio na Tuyay Barangay Kudkud San Carlos City Negros Occidental sa among ini kasatigay sa pagpatigay sa among hot pursuit operation sa may sitio Lower Initihan Barangay Quezon San Carlos City Negros Occidental. Gani mismo dugang pa sa atong kapulisan nga nagtuad o ining suspetsado nga may upod siya nga duwa ka mga hindi taga diri sa siyudad sa San Carlos ato ang duwa nga mga taga Cabancalan City. Gani nga suno pa sa sining suspetsado nga ang duwa nga iya kaupod sa among nga pag-hold up bilang dati man nga trabahante o empleyado sa sining isa ka van nga kumpanya nga ila ginatrabahuan sang nagligad pa ini nga mga tinuig kag may ara sila sang kaugot sa sining kumpanya gani nga ila inigin plano nga pag-hold upon kag nakuha kag natigayon nila nga nakuha action na Eric ang balor sa 300,000 pesos nga kwarta nga koleksyon ni sang among driver kag ang ining salesman sa sining van nga sa diin amo ila nga gin-hold up kahapon nga adlaw dira sa may nasambit naton nga lugar. Kaya isa karon padayon pa ang follow-up kag sa atong kapulisan ilabi na dito sa Cabancalan PNP ang nga ang duha ka suspetsado dito nag-proceed pagkatapos sa sining insidente. Gani nag-report na diri sa siyudad sa San Carlos, una sa balita, una sa aksyon, ini si Aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Stephen Fresquito. Magabi dira kay Jenny Solgon and family, kay classmate Romel Pagsubiron. Tara sa may Bangga Julia, Poblasyon Banwasang Valladolid. Gapaurok-urok pa sila. Naga-live si Madam Jane Hisolgon. Sa kay Alin na Banas na may gabigid, kay Toto Romar Tamayo, sa kay Lely Avilla, kay Melissa Nardo. Napaurok-urok sila, no? Lori Karaig, may gabi. Kay Jonathan Magbanwa dira, no? Nagapaurok-urok sila, eh. Sa Candaget, Asinda Candaget Farm, Asinda Caridad Farm, Security Guard Romar Tamayo, upod ya si Security Guard Gorzal. May gabi dira sa inyo, no? Sa kay Jamil Florendo, mayong gabigid Don Diamante, no? Toto Don Diamante, may gabi lang dira. Kay Kenneth Tamulavin, at sa kay Toto Humong. Alin sa report ni Stepe sa Luwanta sa Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon Percival, line number 2 sa report. First, may gabi, please come in. Mayong gabi, Aksyon Eric, kagasubong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Aksyon Night Patrol. Ang La Castellana Police Station sa pagpamuno ni Police Captain Randy Babor upod ang aton alert team nagkandak sang operation against sang illegal nga pagpanahor kaina alas 3 sang hapon, no? Pag inisya dito sa may
Kasilingan Village, Barangay Robles, La Castellana, Negros Occidental. Ining 5 aksyon na Eric na aktuhan kag nagahampang gid sang illegal nga pagpanahor nga ginkilala diri sa kay Arben Linugan i Santillan, 20 anyos, kag inisya soltero, kag pumuluyo sang Kasilingan Village, Barangay Robles, La Castellana. Ang ikaduha sa kay ikilala sa kay Rodrigo Balantong i Martisano, 50 anyos, kag inisya pumuluyo sa sitio Lingahob, Barangay Sagang, La Castellana, Negros Occidental. Ang ikatatlo dire sa kay si Gerald Isuga i Castillo, 19 anyos, kag pumuluyo man sang Kasilingan, Barangay Robles. Kag ikaapat ginkilala sa kay Romil Abaw i Kaungon, 27 anyos, kag pareho man nga address sa Barangay Robles Gyapon. Kag ang ikalima dire si G. Villanueva Villasis, 42 anyos, kag inisya pumuluyo sang Juan Luna Street, Barangay Robles, La Castellana, Negros Occidental. Ini sila na aktuhan sang aton nga mga kapulisan sang La Castellana nga nagahampang sang pusoy 13 aksyon Rex, no? Kag dikto na sakuti kag nakuhaan sila sang ila posisyon sa isa kasit sang baraha, kag ang kwartang ilang taya nga nagadalagan sa 186 ka pisos. Karon ini ang 5 nagaulat nga ipasaka ang kaso batok sini sa ila sang pagbayular sang Republic Act 16 uto sang aton kapulisan sa banwa sang La Castellana Action Rex. So amo ini ang nakuha naton nga balita diri sa aton area of responsibility sa La Castellana, Negros Occidental. Mayong gabi lang sa kay Honorable Kapitan Chad Feria, kag kagawad Jofred Sapanta, kag kay Honorable Don Gisrel Embultorio, kag kay ako siya sang syudad sang La Carlota. Report gikan diri sa aton namtangan ang inyo ka aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon, dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat gid Aksyon Percival Villamor, live report gikan sa siyudad sang La Carlota. May gabi dira sa kay Christy Aribalo, sa kay John Bernasor and family. Happy listening. Mananda nga pag paurok-urok pamati da ha. Monitor sa Aksyon Radyo Bacolod. Kompleto nga pinila kung isla ka pa urok-urok pamati diri sa inyo para tuntunan. Magabalik kita when we come back. Balik ka report final. Report sa ato sa nga Patrol 2. By the way, sa kay Gamay Baligwas da, kag sa mga Baligwas pamili sa may Purok Tangkong sa Barangay 7 may gabi dira. Tamyaw ka mo ni Babes Navarro Hortalis Baligwas. Mateo family, gapaurok-urok gid. Barangay Tabo, Ilog, aling kay Bernaflor Icoli Mateo. Sa kay Mami Elsa Veri, Bradji Dilag, Toto Buknoy, happy listening. Alex Montesa. Tamyaw lang ni Marky Labano na, si Police Lieutenant Edgar Arlandi Guzman. Mana ko nga pagpaurok-urok. Balik kita. Pagbalik naton, balik ka report na action dyan. Katapos na sa ito importante nga mga pahibado. Agad pa siyang banwa, mabuhay
na ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsang ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ng gala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hiyadang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon niya nagapalaplag sang kamay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Balik diri sa tawagan bahin gabi dira again kay Toto Humong. Senior gid sang Aksyon Radyo Bacolod. Balikan ta si Aksyon Jan Diaz sa final report sa Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Aksyon Jan sa report, please come back. Aksyon Eric, mga closed circuit television kung CCTV camera ang plano sa nga install sa lokal nga panguluan sa Murcia dito sa tanan nga mga strategic area, sa mga dalanon, sa mga thoroughfares, sa mga lugar sa palibot sa Banwa, ini sa mga masunod nga binulan Aksyon Eric. Kaya according diri kay Mayor Jerry Rojas sa Murcia nga ang mga CCTV cameras kay ini ipamtang sa mga strategic areas, ini ang ilang mangin plano o kunabi ang mga solusyon nila agud nga mas mapapo sa otoridad nga ma-monitor ang ginahulag ka mga aktibidad sa mga pumuloy mismo sa lugar. Mapagatukod, abi sila sa nito nga command center sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office ng Banwa nga mo naman ang magabantay dira no para mangin sentralisado ang monitoring action Eric kagilapos baluan ang mga katabo sa area labi na kung tiyon sang krimen, aksidente o kung mga insidente action Eric. Nagapatid diri si Rojas nga iniman mas mangin mahapos na ang kapulisan no kung may CCTV labi na sa pagabilin sang karinong kagatawayan sa palibot kalakipman ang pagsolbar sa mga krimen aksyon kay according diri sa iya dako nga ebidensya kung may mga CCTV footage sa area mismo. Pwede will be putting a command center sa MPRRMO. Makita mo ang whole activity sa tanan ng Murcia. Poblasyon, no? From Zone 1 to Zone 5. All side street, all main street, all thoroughfare may mga CCTV. So, pagi sila, mahapos ang pag-monitor ka sa mga aktibidades. Sa pumuluyo, na binigit ko may ara, kita nga mga ginatanaw dira, especially sa mga pulis naman nga area, sa vision order na to, ako nga puli kita. Action Eric, according diri kay Rojas, ilan rin nga tinguan gid nga dapat sa mga masunod nga mga binulan matapos-tapos na, hindi lang matapos ang 2021, mapang-install na gid ang tanan nga mga CCTV cameras ini kinanglanon gid. Kag according si Action Eric, tako gining bulig no. Pila na kabilog dyan? Panuwaman mismo. Pila ka bilog ibutang nila dyan? Mga most probably according diri kay Rojas 80, 80. Bo, damo gali na. Kay mga barangay pagid bala? Poblasyon sa mga barangay pagid. So mga amo na kadamong ila diri nga ginaplano aksyon nga ipangplastar nga mga CCTV. Tapos susuguran nila. Sa kamayor nga project. Oo, kaya bala dako man nga bulig sina especially bala kon mga crime bantay palibot dira no. Kaya nila lately may mga pila ka mga crimes
ganaguluntad Oo. kasi sang wala pang COVID-19. So para sa pos yung masolbar sang kapulisan, ilabi na may baluan abi mga suspetsado, ano mga motibo sang krimen, sa mga kinawatay din ng guluntad, nasa pos sila nga ma-detect, isa man nila ka mga tika action erect para mapabili ng peace and order sa banonismo sang Murcia. Okay. Balik nagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat dyan, may kabidira kay Anthony Oracoy, sa kay Eric Gonzalez, sa kay Neil Ison. Monitor sa atong sininga pagpangalagad. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sila maroon ang Action Night Patrol program sa web-based edisyon mga takop ini radio. Balik ini buwas Biyernes. Ato sa lima patrol, United Reporters in Action nga na palakad, Krababin sa Action na Percival Villamor, Stephen Presquito, Roger Guti, of course, Action John Diaz, Action Ninyo Buginang atong kapiloto sa Patrol 2 sa Crosswest Patrol. News Center, Action Dale Salazar, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, Backup ka Security Guard, Nagbanwa, back-to-back ka Security Guard Campaner, with IT Expert Sir El Rey Dutilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog sila sa Bago, si Broadcast Engineer Bernie Brecana sa Batang Suay, back-to-back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa Kalasama Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director, Rex Cantong, ang lagat ang kurma na Action Light Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado ko naman sa Action Eric Magbanwa, nagasiling adios, amigos, hasta la vista. Ayaw makalipatan, tis magtulog, magpangamuyo, sa inyong papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa Action, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.